right now nga ma-supplemental budget kita for a massive classroom program. But ang ato ng absorptive capacity naman hindi may pundo ka pero hindi mo man hindi maubos ang utilize even if we download. You know that you have been downloading funds to the municipalities and the barangays for classroom. They help us build the classrooms because sometimes we are overwhelmed by the volume of projects being implemented by the province. Una, basically, we use also the plan of the DepEd because they have a building plan. Nag-upod kita dira. Hindi lang ginaano. Ginaupo na. Una, we receive a request. May request na ato na maista. Then we get data from the DepEd. Tanaw natin para nagkakalaigo na siya. We use the standards of the Department of Education in hiring our teachers. And we work with them. We are synchronized and we are aligned. So meaning ko, separate ni siya ang 300 na gin-hire naton before and ang 500 na for remedial. That might be separate. But ang numbers sa aton nga remedial courses, hindi pa na siya eksakto. You know, mas mahapos mag-supplemental budget sa SEF. But you know, aton nga remedial courses, supposed to be, may exit na siya. This is a catch-up plan eh. This is not a forever plan. But tanong-tanay ko anong figures. Because our remedial courses for reading proficiency is a catch-up plan. So, hindi na siya dapat nga sige-sige. It has to come to a point that you are able to catch up. Muna siya kung gani, if ever we have this plan, we also do things so that you can stop the problem. No? Kung di na siya gahalin. So, we are addressing two things here. The root of the problem and the catching up. Pareho man ang aton nga ginaano sa levels man sang mga maestra nato. Basta importante nga gaupod kita sa insakto nga sweldo sa maestra. Nabatian mo siyam si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. So amo na ang sabahin sa probinsya sa Iloilo. Actually subo nga tuig mo siyam may ara kita nga gin-allot or gin-paino ang bahin sa provincial government nga special education fund worth 200 million pesos. So ang mga priority programs nga ni and projects ginalakipan ini siya sa mga classrooms, mga farm schools, pag-enhance sa mga farm schools naton, water systems, mga restrooms, kag pag-purchase man, pagbaka sa mga computers, kag iban pagid nga mga educational materials and learning materials diri sa bahin sa probinsya sa Iloilo, Bombo siya. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitani, Bade Presa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombolin sa imo siniyang follow-up report. Kung matigayon ini magdamo aton classroom but silingon ti madamo man ang mga estudyante sini nga akomodar, no? Maano tanan ni malagas-lagas na ni ang kakulang naton sa sa medyo ulihi kita kung ipanggin nimo sa iban sini iyang lugar sa bahin sang reading kag comprehension sa aton sini nga mga kabombo, no? So para nga mas matagan sa nagakigo sini nga tulupangod ining mga kakulangan sa aton sini nga estudyante ti may dugangan ang classroom, may ara pagid sang mga remedial classes, inako ini nga bagay para sa aton sini nga mga learners. Hilabi pa nga ti mayara nga daan sang natugang nga gap. Mga duwa man katuig kag tunga nga mga ginpatigayon sini nga mga sahi isang pag-eskwela katulad sang distant learning, no? Kag sumungman iban sini nga mga pamagi katulad sa mga ginapansiran ng darasimo ang imo sini iyang ang imo sini nga klase, nang nalipat ako sang term sina. Ngay padala lang sang imo sining teacher, no, kag ipaansiran si mo ti ang problema sadto iya nga gwa ang mga nag-answer hindi yung estudyante, hindi mga learners kundi mga ginikanan. Ti ano na paano karon maka learn sang insakto nga aton sini nga mga estudyante kung kasubong sina ang sitwasyon, no, sa aton sini nga mga kabombo bisan gani iara sa eskwelahan. Kung ginakulang kita sa mga classrooms,
ti makatugaman ina sang tawag siya ni makatugaman ina sang mga distractions kay iban siniya sagwa ang ara sa classrooms, no? Naga klase may mga estudyante abing ti mga after 2 hours pa or 3 hours pang ila sila nga klase ara lang da nagatiner sa gwa sa klasian kay ginabalot-balot lang ang pagklase man sa ila bangod sa kakulang sang buluto sang hulot klasian distraction ina, no? Sa aton sini nga mga learners o kabay pa nga kun matigayon initi dako gini nga bagay para sa mga estudyante, no? Diri iya sa bahin sang probinsya sang Iloilo. 35 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Hindi na gid magwantahan ang disturbo halit sa katulugon kag nagtugas ang kakugmat, kakulba sa mga pumuluyo kung sa diin malapit ang pamalay sa ginhimo iyang war zone. Sa mga pamatanon, tagsa kaagahon. Ang ginatumod naton diri banwa dira sa may area sa Tansa Esperanza nga kung sa diin sandig pagani sa inisyal naton nga pagpangusisa ikaduha na ning serye sang habuyanay bato, and this time may mga nagpagwa na sang kutsilyo nga gin kakugmat man, gin kakulbaan man sa mga residente. Kay basi kung sila ang madalahig dira. Ang mga imbolbado, mga pamatanon. Ti hibaloon tani kung may mga minor de edad ba lang involved diri sa sining girahay kag pagpagwanay sang makamamatay nga hinaniban sa may area sang Tansa Esperanza. Sa tunga dala na si Bombo Sol Binyas may follow-up report. Sol, sa report please come in. Nagalinupad lang kag nagalinupok lang Bombocham ang mga bato kag botelya sa natabo nga gang war sang mga minor de edad nga taga-dira sa Patio Tanza kag Esperanza nga nagtuga sa kakugmat sa mga nagalalabay, nagaagi kag nagapuyo malapit sa gilinamo. Ini ang ginpalambot nga mensahe ni Ma'am G sa talaptapan sang Bombo Radyo, isa sa mga residente nga malapit sa nagailinaway nga grupo sang mga pamatanon dira sa Esperanza kag Tanza. Sa interview sang Bombo Radyo kay Ma'am G, iyagin pahayag nga nag-umpisa ining una nga gilinamo sang mga kabataan mga around 3 AM sang ginang aga kun sa diin nagdugay ini sa 5 to 10 minutes ang una nila nga away, no? Pag nagbalik naman liwat ini sila sang mga around 4 AM naman kun sa diin didto na nakuhaan sang video ni Ma'am G ang nagkalatabo. Base sa iya hindi lang amuto ang una nga best nga may natabo kay sang nagligad nga adlaw nagilinaway man ining mga grupo sang mga kabataan dira, no? Kag kun sa diin masami ini sila nga hinagaday kuno nga magtapungulay pero hasta lang man ini sila sa hinabuyanay sang bato kag botelya kag magnilagsanay sing kutsilyo pati pagid ang mga dalagko nga lipak Bombocham kag ginabulubanta niya nga ang mga bata, numero sang mga bata diri is around 20 to 25 nga may pangidaron sa dira halin kuno sa 12, tubtob 18. Dugang pa niya, hindi lang amuto ang best kung sa diin may natabo nga gang war sa mga kabataan sa ila area, no? Suno sa iya, sang January, may nag-report naman kuno or gin-report naman nila ang kaangay nga insidente or hitabo sa mga kapulisan apang hasta subong ti nagapadayon sa gihapon ang amuni nga klase sang ginamo. Ari sa dugang nga detalye aton pamatian si Ma'am G ang nagpahayag or nagpadala sang mensahe diri sa Bombo Radyo. Ang una gid nga instance alas 3. Tapos natapos sila mga after 5 to 10 minutes siguro. Ang ikaduwa, amo to ang alas 4 nga amo na to ang ginpost ko. Actually, ano na niya siya, ng third na nga instance, kay isang isa pagid ka adlaw, nag-ano man sila, nag-irinaway man sila. So, amo na siya. Ang, basically, amo mala nagakatabo permi, nga ang duwa ni ka
ka-turf, no? Ang sa Patso, kag ang sa Esperanza, nagadalaganay, bala ang mga kabataan, nagadinalagan, kag nagapanghaboy sa mga botilya, kag sang mga bato. So, amo man lang gid na permi ang ilang nga ubra, ang iban may mga dala nga mga stick nga mga malaba, tapos hinagaray sila nga ti mata pumulay na lang, pero actually wala man na sila nagalabutanay, gusto man lang na sila maghinabuyanay isang bato kag botilya permi. Yes, ma'am. Bali, ma'am, ang mga naga-ilintra sa gang, ma'am, or involved sa gang naton, mga matsag mo, ma'am, mga pila ni ang edad nila, ma'am? Mga ang iban siguro kagagmay pagid sang iban mo mga as young as 12 years old to siguro mga 18 to 20. Wala na siguro siyang 20 years old. Basta mga bataon pagid ni. Oo, ma'am. Mga pila sila kabilog, ma'am? Based sa video, do kadamo gid sa ila kagabi, kagina sang kaagahon, no, siguro mga sobra pulo sa kada side, so more or less mga 20 to 25 nga mga kabataan. Sang first time ini ma'am natabo, ma'am, gin-report na naton ini sa police, ma'am. Kag ano ang Yes. i-respond diri, ma'am? Actually, every time, kaya this is not the first dugay na ever since nagsaylo kami diri sa community 5 years ago, amo na gid ni ang problema, no. I believe sang January nag-post man ako party sini kay amo man do bilog ito nga semana nga consecutive nga nagagrinamo sila. Every time nagkakatabo, ginatawgan namon sa akong husband ang pulis, gaabot man sila mga 5 to 10 minutes. Galing ang mga pulis nang ga-disperse man lang na ang mga kabataan, gasulod man lang to sila. And ang mga pulis, I think, may mga times nga nagapanaog sila, lantaw-lantaw man sa sitwasyon. But siguro for their safety man, wala man sila siguro. Ako as assumption lang nino, pero wala naman sila siguro nagasulod dito sa barangay, kibasi kumpulihan sila sa mga kabataan dito. So usually dira lang man sila sa sagwa, sa sagwa sa may dalan, bulubantay sa mga bata. Kagabi kagina sang kaagahon, gin-check ko pa mga 5 to 10 minutes nagstay pa ang patrol sa sagwa diri sa Esperanza. Kag amuyad to ang pahayag ni Ma'am G, residente sa ayon sa Esperanza kag Tanza. Kag ari bala lang tawo naton mga kabombo kag pamatian naton ang natabo gid nga gilinamo sang mga kabataan dira sa Esperanza kag Tanza kung sa diinti mabatian naton kag makita naton ang paglinupad sang mga dalagpo nga bato, ang pagnilupok kag or mabatian naton ang mga buka nga mga botilya kag at the same time ang mga dalagko iya nga lipak nga ginadala man sa mga bata nga amo na ginalaot man sa kontra nila. Sol? Yes, Bombo Cham. Okay. So, napalabot na ni sa pulis? Tingwaan naton nga lambuton ang pulis Bombo Cham, no, kag Bombo Cham bali kung na-contact naton tanatanik sang live kay may numero kita diri. Sino ang kunta-kunta live? Si Sir Jimeno. Ari. Okay. Liyog lang ko. Anyway, di ba, may una ka nga na-contact? Sino una mo to na-contact ka ni? Si Sir Baitan, kag iyagin sila nga may isa ka minor de edad nga nag-surrender dira sa Ila Police Station, dira sa City Proper Police Station 1. Tapos?
Tapos amuyad to ang gin-refer ya ako sa isa pagid ka pulis nga ti investigador sang amo nga gilinamo dira sa Esperanza tan sa Bombocham. Oh, tapos Pero muna, wala pa naton malambot Bombocham. do Ini nga edited pulis. mo sugid sa ako now. Ang unedited isugid la. Ang ano Bombocham? Ang unedited Ang isugid. Kay una ti nahibaluan may ginsugid ni sa saton about amo na gani sa isa ka surrendering nga bata dira ang involved sa gang war no, pero sang nagtawag kita liwati hambal ni sir wala na sa kuno kabalo. Tapos Sol, ano daw yung inimo ya? Tiyan mo naging patya niya kita Bombocham kay basi busy man siya no, may mga ulubrahon man guro or mga responsibilidad nga dapat tapuso niya. Oh, tinga ini hindi ya responsibilidad daw. Basi mas importante gito Bombocham. Anyway, sige Sol, thank you good. Sige. Ini si Bombo Marisol Diñas para sa the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat Bombo Sol Piña sa imo sining report. Una, sa kabataan, sa mga minor de edad or kung sino man ang miyembro, kung sino man ni sila ineo, na ang ila sining ginhimo karadlawan. Karadlawan. Why ginatakos ang isog sa habuyon mo ang imo sini kontrasang bato, tapos malagyo, tapos ang piyak nga kampo mahaboy bato, tapos malagyo. Ginago klase opisyo inyo ni. No? Why guay tani kung inaway gi man ginapangita nyo, tipon ka muna sa Esperanza area, tipon man to sa Patio area, tubangay blaway palagyuanay. Oh? Tubangay ka guay palagyuanay. Oh, ang ma-hospital ngayuan talang referral sa kay Miyoro. Kay Kong. Di ba? Ang mapatay ti pangayuan taman burial assistance para nga mabuhina na ang mga ungo diri sa syudad sa Iloilo. Inungo nga klase niyang ginimo sa mga kabataan dira kag tikon may proper guidance ni sa mga ginikanan way tani nagamoning ila mga kabataan. Kag anong ginaobra sa mga barangay opisyal dira sakop ang area? Di ko mo magambal nga nahadlok pa kamo sa mga nagagrupo-grupo dira. Pila na ni kadlaw ang nagkalinabo. Daw sa waay laman gyapon. Sa aton sini makabumbo. Makapila na kabes nga gin reklamo ini gin post ini ni sang taga pabumbo naton. Pero tido magkasubong sila mag-amoning plastada di duay sang ginhimo sinadring aton nga mga barangay official. Hindi taman mabasol aton kapulisan kung pag-abot nila way na tawo. Kay ti layo pa makita nilang blinker sang patrol dayon man nila palas pasipot-pot ka magplanago. Ang dako sinadriya nga problema kay ginadisturbo nila ang tigpalahuay sa mga pumuluyo dira. Concern initani isang barangay official. Tidisura sang kagahon na mako nimo alas 3 sang kagahon. Mahamuok ang tulog mo, makibot kaya kayo nagasinigabong ang bato, nagasinigabong ang botilya. Kaya nung ginahimo sa ngaton sa mga barangay official na dira, kung may mga nag-surrender, gimanti, good. Tiyang iba niya. Kung mapamatudaan malang legal ang pangidaro nila, pang dakpo nila kapang lupot sa karsel. Tiyamakon mo na nga mga abilidad sa mga kabataan, no? Sa aton sini makabumbo.
Sa bahay naman siyang pulis sa police station number 1. Daw maayo man ang chief of police sila, si Police Captain Roque Jimeno III. Maayo man eh. Galing kiti daw pigaw mga tinao mo na si Raw. May impormasyon mangali na balaan. Nga mo to yang iya sininga nangin aktwasyon man. Waay malatnan guro ang mga pila ka mga personnel sa police station number 1 sang kapisa ni Police Captain Roque Jimeno. Ang iban sila siguro dira iya matamad sa gyapon. Kabiliog ko na disiplina sa mga tao mo, sir. Kay daw wala nagakangay nga OIC Chief of Police dira iya tuman kapisan. Gapulaw bugtaw gapanglatas ang mga durugista ka mga kriminal. Tapos tawo dira sa istasyon tamad. Itani ko nang tinamad kamo dira baligya na lang kamo balot. Kay kabudlay gyapon no, kay malibod ka. Anyway, kung hindi ini mahatagan sa nagakaigo nga solusyon, magpadayon, ini malala naman ni karon na sitwasyon, banwa. Tiabi ko na may mga batang pandilya kag itong mga previous program bala sang Iloilo City Police Office kag ginapang tipon ining mga pamatanon nga mga miyembro sang gang. Tiari nagbalalik naman sila. Ambot ko na nung ginansyahon sini nila, anong gusto nila pamatud-ani? Nga nagsagad sila kapanggirahay sang bato, panggirahay sang butilya sa disura sang kagahon. Oh. Ang nagakahalitan sina diri iya, parehas to, may naglabay sini iya nga traditional jeepney. Kay may mga kabumbo kita yang graveyard shift ang ila sini nga trabaho. Kagahon iya nagaumpisa pa lang ila sini nga trabaho. Ti karon may naglabay dira araw sa aton sini nga sa video clip po. May naglabay nga di pampasahiro nga sa lakyano. Ti karon ti ko nasakam tubing driver, nasakam tubing pasahiro ya. Tilang tawa ba lang nga halit? Hindi maka-drive ang driver. Ti kung hindi maka-drive ang driver, anong iya sini income? Ano ipakaon niya sa iya sining bataan? Sa iya sining pamilya? Orang pasahiro, abi? Hindi siya makasulod sa trabaho? Uway man siya sweldo. Oh. Sa mga ilistar dira sa area sini nga ginhimo sa nga war zone, no? Sining duha ka magkatuway nga grupo, tidako ni nga halit para sa ila. Goga panago pang iban sa ila sini nga dingding daw ti karon mi kun didtong puntaria tapos nagkuob uko nagdalagan dayon. Kag maigo diyang imo sini nga balay. Way ka na sukton, thank you na lang. Tiyang pamangkot na gaano mga barangay official dira sakop sa amo sining lugar. Basi kung hamuok yang tulog sini nila, ti kay kagahon mo. Di ba? Ilaban-laban gid guro eh. Ti straight na ni tatlo kuno kadlaw, araw-araw pa nga way gid mamonitor ni Kap dira, ni kagawad. Ang nasambit sini nga hitabo. Kag kung nabalaan nila, kag kung may nakasugid sila, way maninilagin pangusisa kung sanday sinoy ni nga mga kabataan kung taga-diin ini, ginpatawag, orang ila sini mga ginikanan, ginpatawag. Oh. Tilang tawablaw, do kasubo nga mga into, ang mga tampuhaw, oh. Garit-garito ng piyak, tapos malagyo, garit-gariton sa piyak, tapos malagyo. Ay, why, tupa. Oh. Kung nagsulod ka mo guro sa covered gym, no? Tapos paarmasan ka mo si Bityano, kag nagbinunanay ka mo si Bityano, dira, ti may pulos maguro eh. Oh. Why palagyoana, ibla? Total, amo na mga na pangita nyo, inaway, kasakitan sa lawas. Base kon ang inyo siniiyang handom sa kabuhi nga
makahatag kamo sang pululawan sa inyo barangay, pinagi nga may milasyonan sila dira, tunturan nyo na lang. Kaya nagkakahalitan niyang pumuluyos palibot. Oh. Pero mahatagan ini sa nagakigo nga solusyon kung mag-intervenir diri ang mga barangay official kaupod sa aton sa mga kapulisan. Kagang kapulisan o ang pulis nga magatutok sining nasambit nga pagpangusisa, hindi tamad. Oh? Hindi baghak. Di ba? 55 minutos na kaligad sa takna sining alaw na. Hingagawon ko report ni Bombohana Andasa, may kantanan sa gun for hire na dakpan to sa banwasang Haniwayo. Kag ginapayag do miyembro pa ini siya sang RPA-ABB. Oh, tidakop ini siya kag yara na karon sa paghinakop sang Haniway Police Station. Tianong background sining nasambitan karon iya nga persona nga gindakop sang kapulisan sa banwa sang Haniway. Check ta ni linya ni Bombohana Andasa nagikan karon sa patrol. Bombohana, sa report please come in. Naka-aresto ang Haniway Municipal Police Station sang most wanted person nga miyembro man sang Revolutionary Proletarian Army Alex Bonreo Brigade o kon RPA-ABB Bombo Champ. Ang arestado amo si Noel Cafe, kasado, 60 anyos, kag residente man asang barangay Pamuringao, Garrido, Cabatuan, Iloilo. Sa interview sa nga Bombo Radyo kay Police Captain Alwin Salmon, hepe sang Haniway Municipal Police Station, iya ginapahayag nga naaresto ini paagi sa warrant of arrest na issue ni Honorable Jose Mauricio E. Gomez, acting presiding judge sa Regional Trial Court Region 6. Ini man naaresto sa Barangay Tambal, Haniway, Iloilo, bangod sa kaso nga murder, attempted murder, kag pagbayular sa Republic Act 10591 o kon ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Dugang pa ni Salmon, madamo pa ini sang pending cases na humalin sa nagkakalain-lain nga munisipalidad diri sa probinsya sang Iloilo. Na-recover man ang isa ka unit nga homemade 12-gauge shotgun nga may unod nga isa ka bala sini. Sa subong ayara sa kustodiya sa kapulisan sa Haniway Municipal Police Station ang nasambit nga most wanted person. Yari bala katamatian naton si Police Captain Alwin Salmon. Okay, so may arrested wanted person kita, no, for the crime of murder with attempted murder. At the same time, for violation of RE 10591. So at around 9:40 p.m. kagabi, August 17, 2023, so sa Barangay Tambal, Haniway, Iloilo. So ang aton nga subject mo si Noel Cape, 60 years old. Later, found out natin nga married ni sa gali, no? So, member man isang RPBB, resident of Barangay Pamuringao sa Garrido, Cabatuan, Iloilo. So, joint elements ni isang Haniway PNP, PIUP, SOG, kag RMFP, kag 603rd Company man, no? So, by virtue of warrant of arrest, for murder, kag with attempted murder, issued by Honorable si Mauricio Gomez, acting presiding judge ang RTC 6 Iloilo City. So dated 2018, no? Charged for RA 10591. Recommended bail niya 120,000. And then duly signed by Honorable Dentor Esperanza, assisting judge ang branch 76, dated October 25, 2021. So implement natin ang warrant of arrest sa iya kagabi, no? Then we're able to arrest the suspect. Ang except sa ano pag gidang iya nga mga kaso, sir, na nalawag mo amo lamang tong iya nga kaso. Well, kung sa kaso niya, damo ni siya subong pending case in different municipalities. So, ang iba siguro wala pa kabot warrant of arrest niya. Ano ang ma-recover niyo, sir, sa iya? We're able to recover one unit sang 12 gauge nga firearm, and then with one live ammunition, no? Kag aton nabatian si Police Captain Alwin Salmon, hepe sa Haniway Municipal Police Station na Bombo Champ. Alright, so available pa manigali ang iya sining nga kaso? Yes, Bombo Champ. So sa
magluwas nga ti may mga kaso ni siya. Ano pa yun ang tawag siya nga ni Bumbuhana? Ang background sining nasambit nga wanted person? Dugang man niya Boss Captain Alvin Salmon, Bombo Chop, gun for hire man ini nga naga-operate sa may 2nd and 3rd district sa probinsya ng Iloilo, Bombo Chop. Oy, see. Okay. Sige. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Hana Andasa sa imo sining follow-up report. Standby na sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Isibambot siya, Mablanco, Vergabilin sa imo, sa mananay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 13 to 19, 2023. Sa sining Sabado, ang Frets Band sang Bacolod ang ari naman diri sa Iloilo. Agud liwat nga maghatag sa inyo sang 150 ka minutos nga great musical show sa Concert at the Plaza. Blasting off sa alas 6 ng gabi sa Agosto 19, Sabado. Sa tion sang musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 20, Domingo, imbitanong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga paghahiwaton sa Latolda, magasugod las 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangayo kita sang kabakod kag resilience sa Ginoo para aton masarangan ang tanan nga mga man-made kag natural trials nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga studio winners. Ako si Jimmy Sabanal sang Barangay Santo Rosario Duran, Iloilo City. Nagdaog sang 1,000 pesos nga cash bilang consolation prize winner sa 3rd weekly draw nga ginhiwat sang Sabado, August 12, 2023. Ari isipon ko 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Dako gid ang akon kalipay nga nagdaog ako bangod sa subong nga kamahal na sang tanan. Paagi sa promo sang Bombo Radio, makabakal na ko sang manamit nga sudan kag idalawat dayon karon sang bugas. Silver Swan soy sauce ang gingamit ko nga proof of purchase. Gani kamo man mga kabombo, damo agid ang inyo paghulog sang interest para kamo may chance agid nga magdaog. Basta Radio, Bombo, Star FM, it's all for you. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mugid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang liso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio.
Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo,
drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. 15 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon, 13 pa lang galea. 2:13 in the afternoon, this is Tita Regine. On a Friday, welcome sa kahapon lamang program. Kumusta ka mo da? Kumusta mga BP nyo da? I hope okay na okay, good. Pagpahimunong sa inyong balay, kung wala importante nga kadoan, kainit sa aton nga panahon. But anyway, sing init ina sa mga istorya nga aton karon nga mabatian diri sa kahapon lamang program. Ilabi na gid, no? Nga magainit ang aton kahaponanon kung imo na gid istorya ang amon diri nga mabasahan. Gani i-email na ang imong luyagman nga i-share diri sa KLP, i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine. Once again, ari nga ang bahanan para sa inyo from the Bombo Music Festival from Janiel and Dave Alvarado. Vows, good afternoon. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise till this day that no one can take you away. And I'll never
And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Janiel and Dave Alvarado para sa inyo, Vals. Good afternoon again, mga kabombo. This is the Friday edition sa kahapon lamang program. Of course, this is Tita Regine, and diri na kita sa ating unang sulat. Oy, nagbalik siya, Jesusa, and with matching picture. Naging-share sa aton something this afternoon and nag-apid sa isa ka picture. So here we go. Dear Tita Regine. Good afternoon to all KLP lovers and to you, Tita Regine. Sorry, Gid, nga wala, nagid ako kapadalas ang akon nga letter. But when I heard Miss G inviting all letter senders to send more letters to KLP, here I am again. Anyway, Tita, June 23 was my first anniversary. It was Father's Day when I won 1,000 pesos. First time ko, Tita, nagdaog dayon ako. In my 2 months absence, nahidlaw man ako sa imong voice, Tita, because I went to Rojas City and spent my vacation there. Nag-attend ako sa amon nga alumni homecoming, Golden Jubilee namon, kaginhawiran ako sa sister ko nga bago lang nag-abot halin sa States nga magbakasyon ako sa ila. So, naglisensya ako sa akon anak nga mabakasyon anay ako, kag nag-reply man siya nga okay. Thank you, Miss G, for your encouragement, and I accept your challenge nga kita mag-meet ng mga KLP letter senders. Hala ka mo da. So, nag-enjoy kita ko, Tita, sa ako nga vacation, kag sa alumni namon. Madamo sa mga activities, pakadto sa beach, dancing, bawdo mga teenagers lang kami, Tita. Imagine, almost 50 years nga wala kami nagkita ay. Pero doon, hindi man wala kami aloof sa isa kag isa. Grabe ang bonding namon, Tita. Kadlawanay. Ay, wala katapusan nga istorya. Tita, ang mga may ara-ara nga mga batchmates namon, labi na sa abroad, may mga gifts sa amon. Kagin libre kami sa mga pamahaw. Katama sa ila ka generous. Nanotice ko bala, Tita, nga ang mga hindi gid tama kaalam, amo pa bala ang mga successful sa kabuhi. Ako gani, Tita, sa una, hindi man sa pagpabugal. Section A, gid ako permi. Pero daw, hindi gid tama ka-successful ang akon nga life. Depende, guro, Tita, no? Kaya ako sa una, mahuluyon mangita obra. Nakaobra lang gani ako tungod din patigayan sa brother ko sa public works. May work man ako, Tita. It's not a job, but a ministry. Bilang isa ka catechist. So now, back to work na naman, Tita. My first communion, my confessions, and mass wedding every month na, Tita. Dari sa may San Jose Placer. So, busy naman ako. So, till here na lang, anay, Tita Reg. Bye-bye. Till next letter. Tita, wala pa ko kapanumdum sa akong isulat. Pero madamo pa na, Tita. Mugid eh. So, God bless you, Tita, and keep safe always. Sweet kisses. Since love grows within you, so beauty grows. For love is the beauty of the soul. Saint Augustine. Regards to Miss G, to Lola Amparing, student mom, Aquarius mother, Lola Dencio, sweet Mia. So na si Mia, ginagambal nga maghimo kita sa grupo nga mga-KLP lovers. Alright, sige, respectfully yours, Jesusa. And P.S., Mia, you're right. I'm from Pontevedra, Capiz.
Tiyara ng picture, gina-show na naton, mga kabombo, beauty sa gihapon. And it's good, ha? Nga nag-decide ikaw nga mag-attend sa inyong alumni nga homecoming. Ay, kasi sa jagi bala sina, no? And you said nga, even in 50 years ka mo nga wala nagkilit anay, pero hindi mo batyaga, no? Ang pagiging aloof to one another. Una lang na iya nga medyo naguhuyaay pa ka mo kay 50 years ago. Nga nagkilitaay ka mo, mga bata pa, mga sipunon pa, mga wala pa sang buot. But now, no, ara na ang maturity, and you have gone so much, no? You have gone through a lot sa inyong pagpangabuhi. And because mas nakilala nyo na ang inyong mga mag-classmates ang una pa lang, so that's why nga kadasig lang gid sa inyo nga mag-warm up. And you're just so interested, no? Nga mabala ng update sang buhay-buhay, sang tagsa-tagsa. And you know what, regarding na bala sa mga siling mo nga ang mga do hindi pa halos mga maalam, amo pa ang mga successful sa ilang pagpangabuhi. Pero yung balbala sina, no, nga that is because sila ya ang mga risk takers. Na-notice ko gid man, no, ining mga hindi ka man maghambal sa ilang mga wiget-wiget gid sila, no? Pero ining mga average lang bala sang una nga makabig naton. Hindi wala ko ginalang. Mga average ang una, maybe for many reasons like daw delayed dyan, no? Ang ilang muklat sa pagiging seryoso sa ilang pagtuon. May ara man niya nga siguro hindi pa na iya ang focus nila, no? Amo to nga mga tinion, and may ara man niya nga very timid, very quiet. But kung buyan mo na sila sa real world, sila ni gali, no? Ang mga ginatawag natin nga mga risk takers. Why? Because para sa ila, what are they going to lose? Why man sa may madula sa ila kung mag-try sila? Because naanad naman sila, no? Like say, ara man lang sila sa tunga-tunga, or sometimes nagaka-fail pa sila. So ano pa ya being ila, no? Ano pa ya ang ilang perdihonda, contestingan nila, sudlan nila ang isa ka butang. That's why nga maisog sila ya, nga mag-adventure, nga mag-testing, mag-risk go, because para sa ila, way naman sila isang dulaon pa, no? So they might as well try. And that is why, no? Because they tried, a lot of them, grabe ang mga potentials. And at the same time, kung ara na sila, no, nga, for example, nabato na sila sa ilang mga gina-applyan, gagwa ang mga abilidad, kag kumbaga, nagahirit, kag dira mo lang, no, ma-surprise ka lang, may mga potential sa pagiging leader, tapos ang ilang mga talents, ang mga skills, nagagululuwa lang. And ang iba, no, mas gina-level up pagid nila ang luyag nila nga labuton sa ilang kabuhi because they already gained confidence. Whereas ang mga iba, like say, mga valedictorian, ang mga magna cum laude, ang mga summa cum laude, mga munabala, kadamos ang ilang mga inhibitions because they are afraid to fail. Like for example, no, so very, very careful gina sila ya kung ano nga steps ang ilang nga sudlan because hindi sila luyag nga mag-fail sila, hindi sila luyag, no? Ngati amalon sa mga tao nga ay amo na imo nga nalabutan tapos na-fail ka da or basta ka lang da, do something like that. But anyway, way nato na gina-generalize, ha, pero daw amo na so far ang logic, yun, hindi man kin logic, basta do amo na, no, ang mga pagpati sa mga kadamaan. And I have talked to some nga mga, like say, ka-batchmates man abinamon, no? Nga mga sa middle section, ang iban sa lower section, and that's what they told us. Pwes like ko na inakulbaan nga mag-testing, mag-try. Kaya ano pa ako nung ilang nga perdihon, may dagon lang sila, as in, kung magiging positibo, for example, ang mga resulta sa ilang pag-venture into something, kag-corrected man bala sila. Well, anyway, so, I just hope, no, nga subong nga nakapanumbalik ka naman sa pagsulat iwad diri sa KLP, no matter ano ikaw ka busy, but I just hope you would again find time para nga may ara ka gid entry diri sa KLP every once in a while. So thank you so much kids sa imo Jesusa, and good luck man sa imo mga ministerial works, sa imo
pagserbisyo sa aton nga Ginoo. 28 minutos makalipas ang alas 2. Magabalik kita with the story coming from Miche. Sa pagpanumbalik sa KLP sa gihapon, kaoperin nyo si Tita Regine. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga Second story na kita. Here's one coming from Shay. Dear Tita Regine. Good afternoon, Tita, and to all KLP lovers and listeners out there. Ari na naman ako. May update lang ako sa love life ko, Tita. Tapos na ta sa mga pasakit kag bitterness. Naka-move on na, move forward, healed. Kag asta nga nakaluyan, naagom na gidman ang matuod nga kalipayan sa ginatawag nga gugma. I'm sure nadumduman mo pa si mysterious guy nga gin-share ko sadto. Ang crush ko nga nangin palangga ko, kagin palangga man ako. Yes, dream come true, Tita. Or shall I say, answered prayer? It sounds better. Best feeling gidya, nga ang ginahando mo lang sang una, ginaisip-isip kung matabo ka gina-imagine, nag-turn na sa reality. Amazing. Sino maghuna-huna? Nga magigugmaanay kami nga hindi man lang kami gani kilalahay gid personally when it comes sa batasan sa umpisa. Hindi gid ako yung magpati nga maglabot kami sa amo ni Tita. Sang una, makita ko lang siya, nalipay nako, kag nakilig. Subong,
pareho na kami ginakilig, bisan tungang gabi kag bisan hasta nga magkaagahon. I really thank God. He gave the man that I prayed for, the man that I need and I will love for the rest of my life. I can also say nga isa siya sa mga instruments para mapahilayo kag malikaw ako sa kalalatan kag kalautan. Para mahangpan mo kag sa mga nagapamati dira tita, amo ini ang natabo. In the middle of May, nag-connect kami hasta nga nagsigisigi na ang amon nga conversation. Dito na nag-start ang tanan. Fast forward, naghulugay na kami buot tita. Kay permi kami ga video call, kay nag-updanay man sa mga events sa church. Sa dalayon, mas nakilala namon ang isa kag isa. Hasta nga namasyar na di siya sa balay, na met niya parents ko, kag tanan niya family members. Open man siya tita. Baton siya sang pamilya ko, and medyo budlay lang magbaton ang amay ko. Ay bisan laya or bisan lapit na madula sa kalendaryo ang edad ko, to hindi, pagid siya ready nga mamana ako. Happy siya nga sad, tita. I don't know kung normal lang na kay nagulpihan siya. Balik sa amo ni Mysterious Guy. Tita, hindi pa officially nga kami, pero we enjoy kag we are happy kung ano ang may ara kami subong. Isa pa, wala man kami gadali, tita. Dugang ko lang ni tita. I'm not sure if nadumduman mo man si Mr. H ang naluyag kag nagapray man nga maangkon niya ako. Baw, tita. Sa nabalaan niya nga connected na kami ni Mysterious Guy. Na-hurt yun siya, tita, pero ginbaton niya kag nangin malipayon na lang para sa amon. By the way, wala man gali idea sa Mysterious Guy nga nagapangaluyag ining sa Mr. H nga best friend niya. Nagapangaluyag sa akon for more than 2 years. Wala gali nag-share si Mr. H sa iya. Nakibot man siya, tita. Pero now, okay gid ila relationship na duwa. Mabuot man abi sa Mr. H. Nagparaya na lang siya para sa best friend niya. Hindi nangin madali ang pag-connect namo ng Mysterious Guy. Lalo na sa na-involve si V, ang ex ko. Hindi gid mabato ni V nga hindi na ako sa iya. That's why nangita siya paagi para i-let go ako ni Mr. Guy or ni Mysterious Guy. O kun ako ang ma-let go kay Mysterious Guy. Hasta nga he threatened me. Kag damo siya conditions, kag kung hindi ko magpati, i-ruin niya ako. Subong man si Mysterious Guy, kag ang life namon. At first, wala ko ginsunod mga napahimo ni V sa akon, kay hindi ko kaya nga buhian sa Mysterious Guy, tita. Sakit-sakit that time, permi lang ko gahibi. Wala sa sarili, kag bothered. Wala ko ginigin open kay Mysterious Guy, tita. Kay grabe akong fears nga hindi niya ako mabaton kag bayaan lang. Pero sang hindi ko nagid kaya emotionally kag mentally, gin-share ko na lang sa iya pagintuman ang gusto ni V nga matabo para man sa kalinungan niya. That time ang ginathink ko, tita, di bali na ano matabo. I will face all the consequences kag batunon. Bisan let go ako sa tanan, di bali na madula ang bisan sino nga tao sa life ko. Basta mabalik lang ang peace ko kag mangin okay ako. It may sound selfish, pero naluoy na gid ako sa self ko. Damo pa ko handom sa kabuhi, kag gusto ko pa mag-alagad sa Ginoo, kag bag-uhon tanan, kaluy-an. Maumpisa sa puno. Amo na nga nangisogid ako at tubangon ang tanan, kagin ready ko ang self ko sa mangin outcome. Nangamuyo man ako before ako nag-decide. Sometimes, being strong and facing your fears and anxiety is not enough. We also have to be brave in dealing with different circumstances in our life, lalo na kung unhealthy na gid. Kag may mga tawo na nga involved, kag maapektuhan.
I really believe daan nga one of the things nga makapahatag sa aton sang peace of mind kag calmness sa aton tagipusoon amo ang pag-atubang sang aton ginakahadlukan kag maklaro ang tanan. Fast forward, gintuman ko ang ginpaubra ni V sa akon nga mag-atubangay sila ni Mysterious Guy kag ihambal niya tanan-tanan about sa amon. Ang intention ni V ipabalutanan kay Mysterious Guy ang mga nagliligad namon nga kaangtanan. Kag kun mabaton pa ako ni Mysterious Guy, kag palanggaon gihapon sa likod sa mga natukiban niya. Amo lang na paguntat ni V threat kagamo sa akon. Pero before sina, nangayo man ako isa ka kondisyon kay V nga after nila talk ni Mysterious Guy, bisan ano matabo, let go niya na gid ako for good. Kay grabe na gid ka-toxic tita. To cut the long story short, it happened tita, ang pag-atubangay nila. Ara man ako. Kag samtang ginasugid ni V ang tanan kay Mysterious Guy, grabe ang tararagay sang luha ko tita. Gamixed ang pain, anger, fear, kag basta law-ay sa pamatyagan tita. Feeling ko, dumapatay ako sa kahuya, kag kasakit. Pero sige ang pray ko, tita. Fortunately, sa kaluoy kag bulig sang Ginoo, ginabaton tanan ni Mysterious Guy, kag mas ginpalangga ako. Then, ginapasikto ko nila nga duha, kung sino gid man bala palangga ako, kag pilion ko. I chose Mysterious Guy. I know super sakit sa part ni V, kay harap-harapan gid ang pagpili ko kag paghambal ko nga si Mysterious Guy ang palangga ko. Finally, natapos na ang conversation nila tita. Si V nag-ayo na istoryahon niya ako anay nga kami lang nga duha. Nagsugot man sa Mysterious Guy. Sang nag-talk na kami ni V, grabe pangayo niya sorry tita, kag regret sa ginobra niya sa akon. Nahimo niya lang daw ato sa sobra niya kapag palangga sa akon. Nag-promise siya nga ma-stop na siya threatened sa akon. Nangayo kami forgiveness sa isa kag isa. Na-hurt ko man siya abi, pero makita ko gid kung ano kan sincere ang pagpangayo niya sang patawad. Ginhimo niya lang daw to sa akon kay gusto niya masigurado nga makadto ako sa lalaki nga magapalangga gid sa akon sang tampad. Kag napamatud-an niya, kag nabatyagan nga si Mysterious Guy ang right one for me. Hasta nga baton niya na. Subong, okay kami ni V, kag may bag-o naman siya now nga partner. Wala naman ako kaugot kay V tita, na forgive ko na siya. Hindi niya man siguro hungod ato, dala lang sang pain. Kag hindi ko man siya mabasol, kun nga ang nag-amo sir sadto. Mayo man, kay nag-okay kami. Subong, friends kami. Kag happy na siya, kag ginasupport relationship namon ni Mysterious Guy. Thanks be to God. Tita, may tiyempo sa kabuhita nga kinahanglan ta ipagwa ang kamatuoran, kag i-reveal ang mga ginatago ta nga mga madulom nga nagliligad, lalo na ang mga hitabo sa kabuhita nga nakakos gid sang deepest pain kag misery sa aton. Hindi ta man gusto balikan, pero kinahanglan ta obrahon, lalo na kung involved na ang palangga ta sa kabuhi. Ang mahambal ko lang tita, salamat sa Diyos. Nalampasan ko na naman ang amusini nga pagtilaw. Kada dasma, bangon lang dangop lang permi sa Ginoo. Sa subong, malipayo na ako sa love life ko, kag mas gin-blessed ni Lord sa career. I am so thankful gid. To God be the glory. Thanks for reading, Tita. I always remember you in my prayers. God bless you, Tita. Hugs. Love. Shay.
I am sincerely happy para sa imo, Shay. At least this time, no more tears, no more fears. Nakalet go na, kamutanan-tanan, and naplastar na ang tanan-tanan. Yes, all along, God has been guiding you, and may ginaman gid siya, no? Nga the perfect partner para sa imo, the right one para sa imo. But of course, depende naman ina sa inyo nga duwa na mysterious guy, how you're going to work together para nga mag-work gid effectively ang inyong relationship. Well, knowing, no, that you have gone so much, just so, nga mapadayon nyo ina, makonquer nyo ang tanan nga mga naga-threaten sa inyo sa palibot. And kamo, standing firm and strong together. So I just hope, no, in any storms nga mag-aabot bagid sa inyong relationship, kung tay-ugon man kamo, I just hope, no, nga you would remain strong together and you will fight for your love. Because we know if you are really meant for each other, no matter ano nga mga pagtayog, no matter ano nga mga pagpang-atake sa inyong relationship, no matter ano nga pag-try, nga pagguba sa iban nga mga tao sa inyong relasyon, what you will have together, your love for each other, would always prevail in the long run. Ina, no, kung matuod-tuod nga love niyo gid ang isa kag isa, and you are ready to fight for that love with the guidance of our Lord, I am sure you're going to make it. So I'm really very happy. Amo na nasubong estado sang imo nga relasyon sa lalaki nga imo nga ginapalangga. So God bless your relationship, and I just hope you would be happier. Hindi lang happy, kundi happier, and ma-reach ang happiest nga level sang imo nga relationship with this guy. Good luck, kid, and thank you so much, Shay. Ang ato nga oras, it is now 2:45. We still have another story sa ato nga pagpanumbalik diri sa kahapon lamang program Kaupod si Tita Regine. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang
sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug painkilling properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang Story is from Lola Amparing. Good afternoon everyone, all members of Bombo Radio, mga mahuyugon, mga listeners na katulad ko, kag sa imo, mahal na Tita Regine and family. Magandang hapon uli, my dearest Tita Regine. Nagayahom gid ako no kay ko. Balaan na gid sa mga partners kundi yan sila masulod. Nga part kun kay Lola Amparing na nga sulat. Perfect. Anyway, ari na ang sulat ni Lola Amparing. Ang luyag ko naman i-share sa imo karon nga hapon ang parte sa mga hardships nga ako naranasan sang wala na ang tatay. Tita, nagkataon naman na kinuha siya ni Lord Jesus way back 1942 at the age of 42. Oh, very young. Amo gidyad to ang pag-break out sang World War II. Nasugid ko na sa imo. Tungod sa sobrang pagpalangga sa amon, ginatago niya ang iyang ginabatsyag. Hamak mo, tita. Napila siguro 3 or 4 boxes ang karga, deskarga, sining mga karton, halin sa kalesa, kag ikarga naman sa jeep, pa Santa Barbara. Makaluluoy gid ang tatay, nga hasta subong hindi gid namon malipatan. Siguro tita, mga half a year manamon maubos ang iya pinamakal o pabalon sa amon ni pag-evacuate sa baryo nga more or less mga 5 or 6 kilometers from our town. O grabe no, nag-last gid 6 months ang iyang pinangpabalon sa inyo. Tita, tungod sa sobrang kapisan, pag-care sa amon, nagmasakit siya. Tita, abi mo, duyag niya nga ako gid ang mag-care sa iya, so nagahigda na siya. Ang permi niya gina-advise sa akon nga hindi ako mag-atubang sa iya kung mag-ubo. Ang hindi ko gid tita malipatan nga siling niya permi, ang pareng maghalong ka, kay basi malatnan ka, kag magmasakit, kay maniwang ikaw, kag sa tanan, ikaw gid ang akon palangga. Tita, abi mo, nagauntat-untat ang pagsulat ko, kay nagatululo ang akon mga luha. Hindi na ako tita kakita magsulat, ti akon anay untatan. Tita, do hindi maguntat ang akon paghibi. Sa amon nga magululuton, ako permi ang ginadala, bisan diin siya magkadto. Tita, salamat lang kay Lord Jesus ng akon elder brother nakatuon kay tatay sa pagpangudak. Bala mo tita, ang hanap buhay ni tatay ang pagpangudak. Mo pa na yung terms ng una, no? Sa una, piso lang, isa ka shots ng picture. Out of 1 peso, ara tanan. Ang bugas, sudan, kag amon kinahanglanon sa school, kag iban pa sa sulod sang balay. Si nanay, wala man sang hanap buhay sadto, kay nag-aalaga sa amon nga youngest sister, nga 2 years old pa lang. There were times nga 2 or more shots ang makuha niya kada adlaw. Di ko may sobra, ginasave sang ako niya brother. Hindi ko man malipatan tita, nga kung tunga sa salmo na lang ang bugas, di ginalugaw na lang na ni nanay, kag ginasabawan sang madamo,
para mahusto sa amon tanan. Ang amon sudan, ginamos o kung kaisa, tultol ang bilog na balang asin. Maayo lang kaysa amon pamahaw, tinanok nga saging, kaysa palibot sang amon balay, kasagingan nga tinamnan pa ni tatay sang buhi pa siya. Kalaban ng tita, kung ako madumduman pirmi, linugaw sa pamahaw kag panyapon, kung panyaga lang kami nagakaon sang kanon kag sudan nga mga balingon. So amo ini ang amon kahimtangan, sang wala na si tatay. Ang akon pag-antos sang high school naman, ang balon ko 1 centavo, kag kung 2 centavos, ang 1 centavo ginahulog ko sa alkansiya nga kawayan. Pero tita, halin sang first year, hasta mag fourth year ako, nakaipon ako, bali 38 pesos. Pagbuka ko sang akon alkansiya. Sa awa ng may kapal, nakagraduate ako na may relo or wristwatch. Tita Regine, siguro kung hindi lang ako malipat, nasugid ko na sa imo ang high school ka college life ko. Biro mo tita, nga wala ka payong, paklang lang sa saging ang ginakudong, ti kundi mabasa ka lang, naga-eskwela, nga wala bisan tsinelas, bakya o sapatos. Ang disti o underwear, pilalang kabilog. Ti kundi, ubala ba? Kung basa ang mga damit, ginabulad-bulad ko lang sa kalayo sa amon nga dapog. Titay sa kabes, malakas ang ulan, kumikidlat at mahangin pa. Ti wala ako dayon ka pauli. Nagulat-ulat ako kag may mga classmates man ako nga upod sa school. Sa ulihi tita, madulong-dulong na. Ti nagsuray na lang kami pauli. Tita Regine, amo na sa lingko, nga kung may hirap, may ginhawa. Magtitiis lang sa pagod, kahirapan, makamit sa bandang huli ang kasiyahan. Kaunlaran lagi magtitiyaga at magtitiwala sa ating puong may kapal. Siguro tita, mahal na mahal ako ng ating mahal na Diyos, sapagkat sa 8 kaming magkakapatid, ako pa ang masakitin. 4 times nag-agaw buhay. Pero 94 years old na ako sa ngayon at madali na lang mag-95 years old. Salamat sa may kapal. Lastly, here's my taos-pusong pagmamahal, regards and kisses to your tita and family, and also sa katulad ko nga maukod na listener. Good luck, good health, and God bless. Lovingly, Lola Ang Paring. And of course, the poem. Ang title, Ang Bili ng Tatay. Anak, pag wala na ako, magpakabait ka. Lalong-lalo na sa mga pagkaing di nagugustuhan, huwag kang iyak ng iyak. Kainin mo para di tutuloy ang iyong kapayatan. Mahal na mahal kita anak, kaya sundin ang bilin ko upang kaawaan ka ng may kapal. Ang batang masunurin at mababait. Alam ko na mabait ka at mapagmahal, ngunit palaging matampuhin sa di nagugustuhan. Ugaliin ang kabutihan sa lahat na gawain. Kaawaan ka ng mahal na Diyos natin. Sana tatagal ako sa mundong ito para maalagaan ka sa lahat ng oras. Itanim sa isip mo ang bilin ko na maging masunurin at masisiyahin. Ang batang mapagkatiwalaan, nagkakaroon ng maraming kaibigan. Magtiwala sa ating puong may kapal. Bigyan ka ng mabuting kalusugan. Bandang huli, maging masisiyahin. Malungkot pag walang tatay. Magaling magpayo sa kaanakan. Palaging itanim sa utak natin. Kabutihang payo ng ating tatay. Ipagdasal namin kaluluwa mo, mahal na tatay, ang katahimikan, kasiyahan sa kalangitan. Di namin kayo makakalimutan hanggang buhay kami sa mundong ito. Tita Regine, maraming salamat at sa lahat ng mga listeners, sana nagustuhan nyo ang sariling sikap na tula ko. Love you all, Lola Ang Paring.
Well, Lola Amparing, with this kind of mindset, very positive, doon digid maglayo, no? Nga mangin centenarian ikaw, Lola Amparing. We're hoping and we're praying for that. Long life pa para sa imo. And imagine, at 94, super active ka pa sa pagpadala sa imo nga mga kasaysayan diri sa kahapon lamang. And sino kami, no? Parang dilian ikaw sa imo nga kalipayan nga ginaobra ang pagpadala sa makasaysayan diri sa KLP nga sa tanan nga imo nga mga madumduman, recalling everything halin your childhood days and sa imo nga school days, sa college days, and sa imo nga nangin married life and up to the present. Kanami lang gid, no? Sige, sharpen your brain, sharpen your memory para malayo sa Alzheimer's. Good luck sa imo and God bless you at all times. Salamat gid, Lola Amparing. May isa ka pa kasulat nga nabilin nga wala pa naton mabasa, but we would always find time para nga basahon ina. Salamat gid. Kagamo man dira, mga kabombo, I'm sure na-inspire man kamo, kag mangin kaangay man kamo kuntani ni Lola Amparing every time you have a chance nga makapungko, sulat-sulat lang sang inyo nga makasaysayan, ipadala diri sa kahapon lamang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Good na kami ni Lola Tiray. We would be interviewing her tomorrow, Saturday. And good luck sa ato yung mga letter senders for this week. Isa sa inyo ang ato naman nga mangin winner para sa sininga semana. This is it for us. Sa sininga hapon, maraming salamat sa inyo. Kita ay kita buwas. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.